Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang napulo ka mga nagapanguna nga balita sa Negros ang amon igadulong sa inyo. Updin niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KCAT Channel 11. Kag mabatian naman kami sa radio station nga FM Bacolod 91.1. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Lalaki nga nang bukas ang ribulto sa mga santo sa simbahan, may brutal man nga kaso sadto. Ginapaabot nga madugangan ang supply ng tubig sa Bacolod sini nga Abril. Facebook page ang Bacolod PIO na-hack. Isa ka ginalegar katapos ang NPA patay sa encounter sa Moises Padilla. Kag sa Good Vibes, parokya ni Edgar kag Moira maga-perform sa highlights ng Himaya Festival 2024. Initanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, probinsya sa Negros Occidental ang naghahanda sa karon para sa pag-bid sa pag-host ng 2027 Organic World Congress. Kainas ang aga ginpatigayo ng una nga organizational meetings ng Technical Working Group. Suno kay Governor Eugenio Jose Lacson, dako ang potential sa probinsya sa organic farming kag agriculture. Sa katapusan sang Abril, may kinahanglanon na nga datos nga iga submit. Ang bidding para sa pag-host na talana sa bulan sang Disyembre. Ang Organic World Congress nagalakip sa mga lugar gikan sa Europa kag Asia suno sa gobernador. Sa karon wala pa man nahibaluan kung sino kag kun ano pagid ang iban nga mga lugar nga magabid para sa 2027 Organic World Congress hosting. May 18,000 ka-organic farmers sa probinsya. Magluwas sini suno kay Lacson ang mga hilikoton angon sa organic farming nagapakita sang holistic kag sustainable nga mga tikang sa agricultural practices sang probinsya. And so this meeting is very important as a preparation to it. And the only reason is that we've always pushed for organic here in Negros. In fact, we even have a collaboration with Negros Occidental. And so now we would just like to introduce ourselves to the world. And one way to do that is to host a Organic World Congress. While the bidding will be December this year, the event itself will happen in 2027. Sa number 9, pila ka mga national officials ginapaabot nga magatambong sa pagbukas sang panad sa Negros Festival sini nga bulan sang Abril. Suno kay Governor Eugenio Jose Lacson, si Senador Amy Marcos ang isa sa nagkumpirma nga mag-a-attend. Ginimbitar man sang probinsya sanday Senate President Juan Miguel Zubiri kag Senador JV Ejercito. Ginimbitar man si DILG Secretary Benher Abalos pero suno kay Lacson, hindi ini makatambong sa unang adlaw sang selebrasyon. Sa Abril 15, magabukas ang Panaad sa Negros Festival. Mga Manila-based bands ang mag-perform sa Panaad nga magalawig tubtob sa Abril 21. Well, we invited Secretary Abalos, but I understand he cannot make it on the first day. I understand Senator Marcos will be attending. We're trying to invite also Senator Subiri and Senator JB Harris. Sa number 8, Bacolod LGU ang nagahulat sang guidelines gikan sa DILG para sa releasing sang performance-based bonus sa mga empleyado. May pondo ang syudad para sa iga-release nga performance-based bonus sa mga empleyado sa Bacolod. Ini ang ginklaro ni Inagin klaro ni Barangay Singkang Airport Punong Barangay Cesar Distrito nga spokesperson ni Mayor Albi Benitez. Liwat nga nakapasar ang LGU sa Seal of Good Local Governance o kun SGLG sa Department of the Interior and Local Government ang mga ginapaabot ang releasing sang PBB sa sini nga tuig. Pero ginsiling ni Distrito nga magahulat anay sila sang guidelines gikan sa Department of Budget and Management. Ilabi na sa kinaandan nga nakabase sa performance rating sang tag sa kadepartamento ang kantidad sa mabato nila nga bonus. And once that the guidelines coming from the DILG will be released,
automatic ipagwa na sa syudad sa Bacolod ang PBB bonus sa tanan ng mga empleyado nga qualified. Sa number 7, motorcycle rider ang patay sa ginarado sang truck sa Banwa sang Bindoy sa Negros Oriental. Patay 38 anyos nga driver sang motorsiklo sang makabunggo sa cargo truck sa National Highway sakop sa barangay Malaga sa Bindoy, Negros Oriental sang Miyerkules ng gabi. Nagwa sa pagpangusisa sang Bindoy PNP nga yara sa piyak nga lane ng truck sang magrikta bunggo ang motorsiklo sang rider resulta sang pagdusdos sa iya sang truck. Dugang sang pulis nga antes na tabong insidente kaupod sang biktima ang iya mga abyan nga nag-inom. Giliw naman niya nag-surrender sa police station ang driver sang truck. Sa number 6, motorcycle rider patay matapos nga mabunggo sa poste sa La Carlota City. Patay ang 47 anyos nga si Winston Janson matapos nga mabunggong iya nga motorsiklo sa poste sa dalan sang relocation Paet, Barangay Batuan sa La Carlota City, Miyerkules sang gabi. Sa inisyal nga investigasyon sa La Carlota PNP, nagamaneho sang iya nga motorsiklo ang biktima sa National Highway sang hinali na lang siya nadulaan sang kontrol kag naglabog sa natuo nga bahin sang dalan kag nakabunggo sa poste sang kuryente. Nag-angkon sa mga pilas sa lawas ang biktima. Ginhingagaw pa siya dala sa Don Salvador Benedicto Memorial District Hospital apang gideklarar ini nga dead on arrival. Sa number 5, encounter nagluntad sa tunga sang army kag mga rebelde sa Banwa sang Moises Padilla. Isa ka ginaligar NPA patay sa enkwentro. Patay katapos ang New People's Army sa natabo nga enkwentro sa tunga sang katapos ang 62nd Infantry Battalion kag NPA sa barangay Quintinremo sa Moises Padilla kaina sang aga. Suno kay Lieutenant Colonel Evelio Ilanga III, ang acting commanding officer sang 62nd IB, nakita sa lugar ang 5 kamaginapatian katapos ang rebelde. Nakuha sa encounter site ang mga armas, bala kag pila pa ka mga pagkabutang nga ginasiling iya ka NPA. Wala pa makilala ang napatay. Sa number 4, social media page sang Bacolod LGU ang nahack. Pangduha na ini nga account karon sa nga Bacolod LGU nga ginatinguan ma-recover gikan sa hacker. Temporaryo anay nga ginapaagi sa social media page ni Mayor Albi Benitez ang mga announcement angot sa mga hilikoton sang syudad humalin sang hindi na ma-access ang Bacolod PIO nga official Facebook page sang syudad sang Martes. Ginausisa na sang syudad kung sino ang responsable sa pag-hack sang page samtang ginatinghuan ang pag-recover sang amo nga FB account. Ginsiling ni Councilor Jason Villarosa ang pamuno sang Committee on Information and Communication sang Konseho sarang mag-hire sang IT expert ang syudad agud mapangapinan ang social media pages ng LGU. Ini pinaagi sa naaprubahan na nga ordinansa angot sa consolidation sang official social media pages sang tagsa ka departamento sang syudad. Ang Public Information Office amo gintalana nga social media page manager. Nagligad lang nga tuig sang ginhack ang social media page sang Mascara Festival sang syudad. For next year na siya ang implementation, this year lang na-approve ang ordinance naton. So, it still depends kay Mayor kung mabudgetan siya for next year para at least makahire kita third party for our cybersecurity sa mga social media accounts no, sang under the City of Bacolod. Sa number 3, presyo sang baboy sa merkado nagbarato sa 20 pesos ang kilo. Inisunod kay Provincial Veterinarian Dr. Placida Limana nga nagsiling nga ang average nga presyo sang kilo sang baboy karon 366 pesos base sa ilang weekly monitoring. Depende sa kundian nga merkado, ang pinakataas sadto nga na record nila 420 pesos. Subong may mga merkado na sa probinsya nga ang baligyanay nadagdag na sa 350 pesos ang kilo kag ang pinakamahal 390 tubtob 400 pesos ang kilo. Nagnubo man ang live weight suno sa iya. Ang average karon 200 pesos per kilo gikan sadto sa 230 pesos ang kilo.
Padayo naman ang istrikto nga pagbantay sa mga border sa probinsya kontra African swine fever. Sa amon nga monitoring, ang pinaka-nubo naton is 350. Tapos, ang pinaka-mahal is nagadalagan siya. Nagasaka ng ganubo, mga 390, 400. May drop more or less, mga, butang tabi, mga 20 pesos. Sa number 2, dugang nga 5 to 8 million liters a day nga supplies ng tubig ang sarang mapalabot sa mga konsumidor sa Bacolod City. May report si Nico Delfin. Makaligad sa masobra 3 ka bulan nga construction kag pipe laying project, posible nga matigayo na nga mapalabot sa mga konsumidor ang dugang nga 5 to 8 million liters a day nga supplies ng tubig halin sa Bukal-Bukal Spring sa Barangay Alangilan sa Bacolod sa sininga Abril. Ginpahayag ni Councilor Vladimir Gonzales, pamuno sang Committee on Ways and Means sang Konseho, ginahulat na lamang sang management sang private water supplier ang pirmahanay sang kasugtanan upod sa Basiwa Prime Water agod ma-deliver ang dugang nga water supply sa pipelines sang water concessionaire. Within the month, target on naman Tapos for the meantime, ang mga water tank will just be getting starting tomorrow. Kung diin ang ilang line distribution from the reservoir in sa San Dionisio, I think we will be able to normalize the supply. Ginsiling pa ni Gonzales nga paagi sa dugang water supply, mahimo mapahagan-hagan ang kakulang sang tubig sa area sang Barangay Estefania, Villamonte kag Barangay Mandalagan. Magluwas sa spring water sa Alangilan, ginalauman ni Mayor Albi Benitez nga masugura na ang pipe laying project sang syudad para sa intake water pump and filtration system sa Matabang River. Ang infrastructure project ang sara makahatag sang dugang nga 20 million liters a day nga water supply. Ang next naman, ang ato sa Matabang River, ginaulat na lang mga filtration, and then nag-order naman sila sa last Monday sang additional pipe. So hopefully, ma-start naman ang pipe laying sa Matabang River. Pati niya daw mauna niya ang spring water. Tuyo sang LGU nga magserbe bilang bulk water supplier agud gilayon nga masolusyonan ang problema sa kakulang sang tubig ilabi na karon nga tig-ilinit kag maka-generate pa sang dugang nga income. Bukas man ang syudad para sa ginaplano nga joint venture agreement para sa water supply infrastructure project. Kag sa numero 1 sa mga balita sa Negros, subong nga adlaw. Ginsaladan anay ang San Isidro Labrador Parish sa Binalbagan matapos ang pagpamuka sa mga ribulto sang Santos. Ang suspect ang nag-ako man nga may brutal nga krimen nga nahimo sa Metro Manila. May report si Romeo Subaldo. Magluwas sa pagpangbuka sa mga ribulto sa mga santo sa sulod ng San Labrador Parish Church sa Banwa sa Binalbagan sa Miyerkules ang aga, ginkasuhan man sadto ang 39 anyos nga suspect nga gilaliga sa iya pamilya may nervous breakdown. Sa pag-interview sa suspect sa detention cell sa Binalbagan PNP, iya ginsiling nga nagpangatubang na siya sadto sang kaso nga frustrated murder. Abiso, sensitibo ang masunod nga mga impormasyon. Sunod sa suspect, ginlukat niya ang mga mata sang isa ka bata sang ara pa siya sa Metro Manila. Nag-transform kuno abi ang bata sa isa ka sapat. Tanggalan mo daw ng mata. Ha? Hindi ko mata yan? Akin pa yung mata. Tinapatay, sir? Tinapatay? Hindi ko nakuha ang mata. Uy, kadgong, sus. Kaya nga, sir, how nang paglanta mo, ginaposes ang bata sang laing demonyo o laing espiritu? Sinira nila yung imahe ng batang ginawa nilang ibang anyo, yung bata ginawa nilang ayok. Pero bangod hindi masiguro kunyara sa eksaktong paminsaro ng suspect, ginpakamaayos ang Binalbagan PNP nga usisaon anay ang ini nga mga impormasyon. Suno sa kay Lieutenant Pedro Portunes, Deputy Chief sa Binalbagan PNP, wala sang ginapakatubang nga iban nga kaso ang suspect sa Banwa sa Binalbagan. Pero ila pa nga usisaon ang impormasyon nga may kaso siya sa Manila kay nagalanog man ang ini nga sugilanon sa ilang lugar. Wala siya dito kaso sa Binalbagan. Ito pa lang. Ito pa lang yung una niya na kaso. Pero sabi-sabi lang ng mga tao na nakulong siya sa Munti na mayroon siyang kaso na allegedly murder. For verification pa ang
ang kaso niya na allegedly na nakulong siya. Samtang, bangod sa pagkabukas ng crucifix kag iban pa nga mga santos nga nagkalautdan sang ulo, ginsiling ni Father Leopoldo Kahilig nga temporaryo anay nga magasira ang simbahan. I-close gini. Pila ano kalawig Father Ayhan? Wait pa naman balaan kayo, depende po na sa surveillance ang mga Diocese. hierarchy of the church. So temporarily i-close anay Oo. sa San Isidro Labrador. Minsan kami doon na schedule nga patay mo. Hindi temporarily close gini siya. Kahapon, sanggin arangkas ang sospek ang iyang tricycle pasulod sa simbahan. Ginpangtaklas niya ang mga ribulto sa mga santos kag ginpangwahig. Pasakaan siya sang kaso nga malicious mischief kag alarm and scandal. Ginasiling sang sospek nga ginsugo siya sang iyang nga Diyos nga himuon ang pagbuka sa mga santos. Gilingon naman nga nagpangayo sang pasaylo ang Muslim community sang binalbagan sa simbahan Katoliko sa ginhimo sang ang mga persona nga isa ka balik Islam. Sa Good Vibes, buwas na ang panugod sang 3 ka adlaw nga highlights sang Himaya Festival sa Himamaylan City. Parokya ni Edgar ang magatukar karon nga gabi. Alden Richards, Moira kag Enrique Hill ang pila lamang sa mga artist nga mag-aabot. May report si Romeo Subaldo. Sa 19 ka mga linay, sinuayhan ang masunod nga Himaya Queen. Buwas sa gabi, siya makilala sa patigayunod nga Coronation Night sa Barangay 1 Gymnasium at 6 p.m. Kag, may mga kilala nga mga personalidad nga mangin kabay sa pageant night. Kaupod si E.A. Guzman. Hello guys, it's me, E.A. Guzman. Magkita-kita po tayo para sa 23rd Charter Anniversary and 4th Himaya Festival Celebration on April 5. Nako, excited na akong makita at makasama kayong lahat. Yara man ang Miss Universe 3rd runner-up ko si Shamsi Supsup, kag ang trending sa karon nga pambansang bay nga si Alden Richards. Yan, kamusta po dyan sa mga taga Negros Occidental? Magkita-kita po tayo sa April 5 para sa Himamaylan Festival. Free concert. So, kita-kits po tayo sa Himamaylan City, Negros Occidental. See you guys there. Ingat kayo. Buwas naman sa gabi, masaksiyan ang concert sa popular nga banda nga parokya ni Edgar, 9:30 p.m. sa Himamaylan National High School football field. Sa Sabado naman ang grand finals ang talentadong Himamaylanon kag ang pyrotechnic competition. Sa Domingo, Abril 7, ang street and arena competition at 1 p.m. Kag ang Himaya Encore at 9 p.m. sa Himamaylan National Football Field. Kaupod si Enrique Hill. What's up guys? This is Enrique Hill. Makita-kita po tayo sa Himamaylan Free Concert. That's on April 7 at the Himamaylan National High School Football Field. I'll see you guys there. Let's go! Kag, mag-performan ang singer and songwriter nga si Moira. Barb, star-studded no ang festival dito ya sa Himamaylan City. Kag of course, Nick, ako ya, ma-imagine ko na ang pagdagsa sa mga tumalanaw kag magatambong sa kapistahan. Happy festival sa Himamaylan. Kagamuyad to mga balita sa Negros Subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag insakto ang mga impormasyon. Padahan kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Kag ako naman si Nico Delfin. Tugtubwas, mayong hapon.